Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagawa ang mga kaaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon! Radio! Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 8 minutos sa nagaligad sa tak ng alas 6. Detalya na sa mga balita lokal. Nagpositibo sa COVID-19 ang 21 ka mga Negrosanon kag isa ka taga-syudad sa Bacolod nga ginakabing nga locally stranded individuals kon LSI. Sagin pagwa nga datos ng Department of Health, may kabilugan nga 25 ang panibago nga kaso sa COVID-19 sa Region 6, sa din ang 3 ang taga-syudad sang Iloilo. Ang mga Negrosanon LSIs nga nagpositibo ginalakipan sang tag-apat sa syudad sa gikan sa syudad sa Escalante kag Banwa sang Calatrava. Tag-2 naman sa syudad sa La Carlota, San Carlos kag Banwa sang Murcia. Samtang may tag-isa sa syudad sa Himamaylan kag Sagay kag mga Banwa sang Kawayan, Binalbagan, Aboso, Ilog kag Moises Padilla. Samtang 2 ka Bacolod kon ka taga syudad sa Bacolod kag isa ka taga Banwa sang Murcia ang kalakip sa recovery sa COVID-19. Naglambot na karon sa 228 ang kumpirmado ang kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. Sa din 96 ang aktibo, 121 ang recoveries, kag nagapabilin sa gyapon nga 11 ang napatay. Nabalaka naman si Negros Occidental Governor Bong Lacson nga ang pagdamo sang kaso sang COVID-19 sa syudad sang Cebu ang posible man nga matabo sa Negros Occidental. Sunod kay Lacson ang pagsupak sa mga tao sa quarantine protocols, labi na ang ginatawag nga stay at home ang isa sa mga rason sa pagdamo sang kaso sa Cebu. May mga report nga nabato ng gobernador nga ini ang nagakatabo man diri sa Negros Occidental. Panugyan ni Lacson sa publiko, labi na sa mga ginapaidalom sa home quarantine,
sundon ang mga health protocols ng gobyerno. Sunod sa gobernador, ang mga persona nga nagnegatibo sa COVID-19 ang ginakinahanglan pa nga magtener sa ilapuluyan sa sulod sang pila ka adlaw agod ini ang masiguro nga hilway na sa virus. Ginimplementar ang ikaduhang nga round sang enhanced community quarantine sa syudad sang Cebu bangod sa padayon nga pagdamo sa mga COVID-19 cases. Ginmando ni Governor Eugenio Jose Lacson ang pagdumili sa mga locally stranded individuals halin sa syudad sa Cebu pasulod diri sa Negros Occidental. Ini kasulod naman sa pagdamo sa COVID-19 positive cases sa syudad o kung sa probinsya. Sa isa ka press conference sa Social Hall sa Kapitolyo Provincial, ginpahayag sa gobernador nga halos katunga sa mga COVID-19 cases sa Negros Occidental ang naghalin sa syudad sa Cebu. Ginpangabay man ni Lacson ang National Interagency Task Force nga pasangkaron pa ang travel ban hindi lamang sa syudad sang Cebu kundi sa bugos nga probinsya sang Cebu. Duha pa sang gobernador nga sa tion nga makakas na ang travel ban, kinahanglan nga mapaidalom sa COVID-19 RT-PCR test ang mga stranded Negrenses o kung mga stranded Negrense LSI sa syudad sa Cebu antes tugutan nga makasulod sa probinsya. Una ginmanduan ni Presidente Rodrigo Duterte si Environment Secretary Roy Simatu nga kadtuan ng Cebu kag usisaon kung ano ang ginalinan sa pagdamo sa COVID cases. Sa kahapon nga adlaw Hunyo 24, may 21 ka panibag-o nga kaso sa nagpositibo sa COVID-19 sa Negros Occidental nga lunsay mga locally stranded individuals. Last night, I've instructed to stop receiving first from Tabuelan because of the sheer number of positive cases coming from Cebu. We also know that DILG has already issued a travel ban going to or coming from Cebu City. Si Governor Eugenio Jose Lacson. Sa iban pa nga balita lokal, pilaso naman ang 42 anyos nga pulis matapos ginluthang sa pawn shop sa Barangay Poblasyon, Banwa sang San Enrique, las 11:45 sang aga Hunyo 24. Ang biktima ginkilala kay Police Staff Sergeant Adan Bello kag pumuluyo sa syudad San La Carlota apang assigned ini sa Valladolid PNP. Sa interview sa Aksyon na BBB, ginpahayag ni Police Captain Reynante Salgado, hepe sang San Enrique PNP, nagakuha sang kwarta si Bello sa pawn shop sang nag-abot ang suspect sakay sa motorsiklo sa diin, ginpapanaugan kag ginpalapitan dala luthang sa makaapat ka beses gamit ang kalibre 45 nga armas luthang. Sunod pa kay Salgado, nakasuksok sang bonnet ang sospetsado nga madasig nagpalagyo matapos nahimo ang krimen. Na-recover sa eksena sang insidente ang isa ka wala pa nakawalupok nga bala, isa ka deformed slug kag apat ka empty shells ang kalibre 45 nga armas luthang, 10 pesos kag isa ka 9mm pistol nga kargado sang 14 ka bala. Dugang pa ni Salgado nga sa karon nagapadayon ang pursuit operation pati na ang paghibalo sa motibo sang insidente. Ang aton nga biktima, si Staff Sergeant Adan Bilyo, Sir, Bilyo. Bali, nag-withdraw di siya kanina sa Palawan, sang kwarta. Mga alas 11:45, ginasang aga. May motor nga, may backrider na naog, nakabunet. Kag without any provocation, Sir, gintiro yan si Staff Sergeant Adan Bilyo. Ang hepe sang San Enrique PNP, Captain Reynante Salgado. Samtang ginbulgar naman ni Valladolid PNP Commander Captain Joseph Catonina nga may pamahog na sa kabuhi nga nabaton si Police Staff Sergeant Adan Bello. Suno kay Catonina, Disyembre taligdan nga tuig sang nadistino sa Valladolid PNP bilang desk officer si Bello. Dugang pa ni Catonina, antes ginassign si Bello sa Valladolid PNP, una ini ginassign sa La Carlota PNP kag San Enrique PNP nga nagserbi siya bilang operatiba. Palayag ni Catonina, mahimo nga may angot sa trabaho ang mga pamahog sa kabuhi nga nabaton ni Bello. Sa ginabiyahe si Bello padulong sa South General Hospital sa siyudad sa Bacolod, nagpangayo ni isang papel kag ballpen sa posible tuyo kung tani nga isulat ang ngalan sang suspetsado, apang wala niya nasarangan nga magsulat tungod sa pilas nga naangkon. Sa karon ginpaidalom na sa operasyon ang biktima matapos may duha ka bala sang ginasuspetsuhan kalibre 45 sa iya sini nga likod. Ginpasaka na ang kaso nga illegal possession of explosive bato kay Francisco Epogon matapos nakuhaan sang granada sang ginaresto sang kapulisan sa Banwa naman sang Kawayan. Sunod kay Police Major Luel Garingganao, hepe sang Kawayan PNP, ang ginaresto nga nakabig leader sang Epogon Organized Crime Group. Dugang pa ni Garingganao, si Epogon ang nagaplano sang tanan sino kag diin nga lugar ang ila sini nga kawatan. Madumduman si Epogon ang nadagpan tinalikdan nga Domingo sa Sitio Patik, Barangay Isyo, Banwa
luwas ng kawayan, paagi naman sa mandyamiento de aresto sa kaso nga robbery with violence against or intimidation. Nagwa man ang ngalan sang grupo matapos ginkawatan kaginpatay ang Belgian national nga si Carl Nolens sa Villa Angela Subdivision, Barangay Villamonte, nagligad nga Miyerkules. Nadakpan man kung ginaresto man ang ginaligar miyembro sang Ipugon Organized Crime Group matapos service sa iya ang warrant of arrest sa kaso nga theft. Mga alas 4:45 ang takna sang nagligad nga adlaw, Hunyo 23 sa Hacienda Pula, Barangay E. Lopez, Siyudad sa Silay. Sunod kay Major Rolly Pondevilla, ang hepe sa Silay PNP, kaupo nila sa mag-service ang warrant of arrest ang second NOCP MFC kag Hinigaran PNP. Ang ginaresto ang ginkilala kay Arnold Rivera alias Totong, nagaedad sang 47 anyos. Sunod kay Pondevilla, nakuha man sa kay Rivera ang isa ka kalibre 38 nga armas lutang kag 3 ka mga bala. Naglamot naman sa 150,000 pesos nga balor sa inasuspetson Shabu ang nakuha sa isa ka 28 anyos nga lalaki sa buy-bust operation nga ginpatigayan sa kapulisan las 10 ang aga kahapon sa McKinley Baybay, Barangay Mambulak, Syudad sang Silay. Ginkilalang ginaresto kay Michael Zaragoza, residente sang Purok Ipil-Ipil sa mga barangay kag syudad kag naibaloan yara sa drug watch list sang Silay PNP. Nakuha kay Zaragoza ang 8 tanan ka heat sealed transparent plastic sachet tanan ginasuspetsohan Shabu kag 3,500 pesos nga buy-bust money. Preso karon sa custodial facilities ang Silay PNP si Zaragoza kag nagapangatubang sang kaso nga paglapas sa laying nga nagadumili sa paghupot kag pagbaligya sang ginadilian nga droga. Gindagsa naman sa pumuluyo ang baybayon sa reclamation area dira sa Purok Malipayon, Barangay 35, Siyudad sa Bacolod sa pagsaulog gapon sa kapistahan ni Senyor San Juan de Bautista kung kahapon nga adlaw. Sunod kay Bongbong Sapa, Administrative Officer sa Barangay 35, kada tuig madamo nga tawo nagakadto sa mga lugar sa pagsaulog sang kapistahan ni San Juan de Bautista. Rason nga hugot man ang ilas niya pagbantay. Ginpanumduman ang maginikanan nga mabantayan ang ilang mga kabataan samtang nagapaligo sa baybayon. Ginako man ni Sapa nga may kabudlayan sa ilas nga bahin tungod sa pihak sa mga pahanumdom, wala gyapon ginsunod ang social o physical distancing. Sa katapusan nga balita lokal, nagpangayo naman sa pasaylo si punong barangay Lea Palma sang barangay Punta Taytay sa iyang mga kasimaryo matapos wala ginapadayon ang selebrasyon sang ila sinikapyastahan kahapon nga adlaw. Sunod kay Palma, ginpakamayo sang ila barangay nga wala sang kahiwatan para sa piyesta agud masiguro nga hindi malapas ang ginapatuman nga health protocols tungod sa agod maibitar ang paglapta sang kagaw sa baylo isa ka santos nga misa kag fluvial parade ang ginhimo sa pagdumdum sang kapiyastahan ni Senyor San Juan. Ginpahayag man ni Palma nga bukas sa mga beach resort sa ila barangay apang 50% gid lang ang mahimo makakomodar kag dapat lamang ipatuman ang pagsuksok sang face mask kag social distancing. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:18. Kag sa ato naman mga ka-aksyon, subong nga panahon sang new normal, ang paghalong gid sa aton ikayong lawas ang dapat naton nga prioridad. Back to basic kita mga ka-aksyon sa hand washing kag good personal hygiene ang importante gid subong. So yari na, irekomendar ko sa inyo mga ka-aksyon ang Dr. Alfred's Mangustin Soap. Ang Dr. Alfred's Mangustin Soap, 100% ini nga natural kag organic. Scientifically proven pa nga antibacterial, antiviral, kag antifungal soap. Kag chemical-free ini mga ka-aksyon, very mild sa aton nga panit. Pwede magamit bilang feminine wash, pwede man mausar as shampoo para sa kaspa, sa may punggod, may body odor, kag iban padra nga mga skin diseases, ginarekomendar ko gid ining Dr. Alfred's Mangustin Soap. Ang mangustin, mga ka-aksyon, biskan sadto pa man, ginagamit na sang aton nga mga katigulangan sa mga nagkalain-lain nga mga skin diseases. So maggamit na kita sang Dr. Alfred's Mangustin Soap, ang habon nga original. Sa Bacolod, mabakal sa Huakong stores kag Sincere Drug Stores. Available man ini sa mga drug stores malapit sa inyo mga lugar. Kag sa ato naman nga mga ka-aksyon, dalalikaw kita sa mga respiratory diseases. Kag para dira,
kinahanglan manggaranon ang aton lawas puno sang vitamin C. Amo na ang ina-rekomendar naton sa inyo ining Dr. Alfred's Pure Mangosteen kag Dr. Alfred's Pure Mangosteen capsule kag Pure Mangosteen tea. Kay ining duha ka mga produkto sa Dr. Alfred's puno ini sang vitamin C. Ang nami kay natural kag organic, wala sang preservative, wala sang additives, wala sang expanders. Kaya abin nyo sa pagtuon bala dito sa Kentucky University, ang santones gali, ukod ang mangosteen, ang yasning healing properties, duna na ina saya. Pero kung simbugan mo ni siya sang iban nga mga produkto, iban nga mga herba, nakakadula ang iyas nga pagka-epektibo. Gani kinahanglan 100% pure mangosteen ang aton sining mabakal para nga mangin beneficial sa aton sining ikaayong lawas. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen capsule, mabakal naton tag na ₱10 lang. Kag ang aton sining Dr. Alfred's Pure Mangosteen tea, tag 18 pesos ang kada tibag sini. Pwede mo naman timpla sa 1 litro nga tubig para sa bilog nga pamilya. So diri kita sa puro kag natural, wala sang preservative, pure kag 100% nga mangosteen ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen capsule kag Dr. Alfred's Pure Mangosteen tea. Mabakal naton sa taran nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs kag iban pa nga mga outlets. Anom ka emerging hotspots ang COVID-19 sa Pilipinas gintumod sang DOH. Samtang system para sa pagmonitor sa mga nagapalaptas ang sala nga impormasyon sa social media gintukod sa kunigatukod sang NBI. Ang mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Life Extension. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay nga pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon! Radio! Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay nga pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub.
Yan ang proseso sa pagbugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:26, detalye na sa mga balita nasyonal. Gintumod sa Department of Health ang 6 ka emerging hotspots ang COVID-19 sa Pilipinas. Ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Verhiere nga ginakabig nga emerging hotspots ang mga lugar nga madasig ang paglapta sa COVID-19. Ini ang ginalakipan sa siyudad sa Cebu, probinsya sang Cebu, siyudad sang Ormoc, Southern Leyte, Leyte kag Samar. Sunod pa kay Verhiere, hindi pa maramo ang kaso sang masakit sa nasamit nga lugar, apang marasi ang pagsaka sang kaso kung ikumparar sa ibang nga lugar. Tungod sila nagpadala na sang kagamitan ng ahensya para mapapakod pa ang testing capacity sa probinsya sa Cebu. Istrikto man yung napatuman ang public health standards, kabulig ang local government units kag National Task Force sang nasambit nga mga lugar. Nadugang naman sa 420 ang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Rason nga ang kabilugan nga kaso naglambot na sa 32,295. Sa base sa datos ng Department of Health, sa 420 ka kaso, 357 ang fresh cases, kag 113 naman ang late cases. Ginanunsyo man sa DOH ang 214 ka recoveries. Rason nga naglambot na sa karon sa 8,656 ang total recoveries. 18 ang nagdugang nga napatay, kag karon mayara na sang 1,204 na kabilugan ang napatay tungod sa COVID-19. 27 naman ang panibago ang nagpositibo sa COVID-19 sa ibang nga pungsod. Sa datos ng Department of Foreign Affairs, tubtub Hunyo 24, nagdangat na sa 8,351 ang mga kumpirmado nga nagpositibo sa COVID-19 nga mga Pinoy, halin sa 56 ka pungsod kag rehiyon. Sa nasambit nga karamuon, 2,767 ang padayon nga nagapabulong sa nagkalain-lain nga ospital. 15 naman ang nag-recover, rason nga nagsaka sa 5,072 ang overseas Filipinos ang nakarecover sa masakit. Samtang 4 naman ang napatay, kag nagdangat na karon sa 512 ang napatay sa mga Pinoy abroad tungod sa COVID-19. Mas sobra 12,000 ka-overseas Filipino workers ang magabalik sa trabaho sa Hong Kong sa masunod nga bulan. Sunod kay Consul General Rally Tejada, Philippine Consulate General sa Hong Kong, 7,900 ang mga bagong OFW, samtang 4,700 ka OFW ang balik sa Hong Kong tungod nakapangita na sang bag-o sini nga employer. Dugang panitehada, automatiko nga ipaidalom sa 14-day quarantine ang mga OFWs nga mag-aabot sa Hong Kong. Palayag panitehada, sabat na sang mga employer ang quarantine facilities sa mga OFW. Ginaduso naman ni House Assistant Majority Leader kag Quezon City Representative Anthony Peter Crisologo nga magpatugod sa National Public Health Emergencies Council sa idalom sang House Bill 6719, magatukod sa isa ka government body agud makapreparar ang pungsod sa pag-atubang sa health emergencies kaangay sang COVID-19 pandemic. Ginatagan man sang mandato ang council nga paghiuon ng tanan nga ahensya para makontrol kamapunggan ang epekto sang health crisis sa pungsod. Sunod kay Crisologo, nakita sa pandemya karon nga dako nga hangkat para sa kapasidad sang gobyerno nga aktuhan ang kaangay sini nga sahi sang public health emergency sa di nakit-an ang mga kakulangan nga kinahanglan pangitaan sang ideya para mas maga-epektibo ang crisis management strategy sang pungsod sa mga gulpi nga magwa nga mga balatian.
Nagmando ang DOJ sa NBI nga magtukod sang system para sa pagmonitor sa nagalaptang nga sala ukon malicious information sa social media. Ining ginhimo nga statement ni DOJ Secretary Minardo Guevara kasunod sa naglaptang nga sala nga impormasyon sa social media nga ang kampo ni Vice President Leni Robredo ang naghatag sang panos nga pagkaon sa hospital workers sang Diliman Doctors Hospital sa Quezon City. Sunod kay Guevara, trabaho sang NBI nga i-monitor ang paglaptas sang sala ukon malisyosong impormasyon sa social media, hibaloon ang source, ang pattern kag maghimo sa nagakaigo nga tikang para sa posible prosecution sa ulihi. Dugang pa ni Guevara, handa sila nga magbulig sa tion nga magpangabay si Robredo sang investigasyon. Ginaprubahan sang Baguio City Prosecutor's Office sa mapasaka sang kaso nga hazing kag murder batok sa 3 ka mga Philippine Military Academy cadets, anay hospital chief kag 2 ka doktor angot sa kamatayon ni Cadet 4th Class Darwin Dormitorio sa naligad nga tuig. Sa Cadet Shalimar Imperial Jr. kag Felix Lumbag Jr. ang mga matubang sang kaso nga hazing kag murder, samtang isa pa ka kadete nga si Julius Carlo Tadena ang mga matubang sang kaso nga hazing kag less serious physical injuries. Slight physical injuries naman ang pagatubangon ng kaso ni Cadet Christian Zacarias. Sa piyak nga bahing ginaprubahan naman sa City Prosecutor ang pagbasaka sang kaso nga murder bato kay anay PMA Station Hospital Chief Lieutenant Colonel Cesar Candelaria kag mga medical officers ni Sunday Captain Flor Apple Apostol kag Major Maria Ofelia Beloy. Ang reklamo batok sa ilan nanday cadet sa Axel Ray Sanapo, Ray David Volante, John Vincent Manalo kag Tactical Officers Major Rex Bolo kag Captain Jerry Batistiana ang ginbasura tungod sa kakulang sang probable cause. Sa katapusan nga balita national, ginpahag naman ni CHED Chairman Prospero de Vera III nga hindi matuod ang report nga magapatigayan sila sang pilot testing sang face-to-face classes umpisa sa Hulyo sa piyak sang pamahog sang COVID-19. Sa isa ka statement, ginpahayag ni de Vera nga hindi ini matuod kag posible na misunderstood sa mga reporters ang iya television interview. Sunod kay de Vera, ang National IATF ang nag-aprobar nga usaron ang flexible learning para sa pagbukas ng klase para sa higher education institution sa Agosto, rason nga wala sang face-to-face classes sa Hulyo 2020. Dugang pa ni de Vera sa iya mga meeting upod ang National IATF, ginatugutan ang TESDA nga magpatigan sang limited face-to-face technical vocational education and training programs umpisa sa bulan sang Hulyo. Sa karon nagakonsulta ang CHED sa DOH kag naghimo sang guidelines angot sa posible limited face-to-face classes sa mga low-risk MGCQ areas bilang kabahin sang flexible learning system. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:32. Mga ka-aksyon, nakaibalo ka pa ba lang sa sini nga panahon man, importante kayong lawas, agod malikawan ang mga balatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Inyong mamatiyan na aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balik kayo kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aton Manila Broadcasting Company. Sa balita.